Gina-finalize na sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kuna IFFI ang ilang mga preparasyon na tuoy sa mangin performance stage sa bahin sang Iloilo Sports Complex para sa palabuton ng opening salvo sang Kasadyan Festival sa Sabado kag Dinagyang Festival sa Domingo. Ibaluan man nga sa Kasadyan Festival, mayara sang 8 ka mga festivals nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga banwa nga mga pasundayag sa Dinagyang Festival Celebration. Ini mo ang Salakayan Festival sa Miagao, Kahilwayan Festival sa Santa Barbara, Himanban Festival sa New Lucena, Pagnahian Festival sang Bingawan, Tultugan Festival sang Maasin, Kasag Festival sang Banate, Banaag Festival sang Anilaw, Kagtawili Festival sang San Rafael. Sa interview sang Bombo Radio kay Joyce Clavicillas, Executive Director sang IFFI, iyagin pahayag nga libre sa publiko ang paghiwaton nga opening salvo sa Enero 10 kag 11. Pahayag maniya angot sa nagtuhaw nga isu sa diferensya sang oval sa sports complex nga isa sa mga areas of performance pagatapalan iniagod nga hindi mangin huol sa pagpasundayag sa mga dancers. Dugang pa ni Clavicillas, nagapakigangot sila sa City Engineering Office para sa ilang mga kinahanglanon o kung mga dapat kayuhon para sa preparasyon sa naghahilapit nga opening salvo. And no, with our arrangement with the sports complex, well, hindi namon niya pagkakson, whatever is there sa rubberized, sa oval, it will still remain. But what we're doing is tapanan, ina siya, no? May cover, kita nga isa ka solid material that will be used to cover so that hindi mabudlay, no? Para sa aton nga mga performance, no? Ang aton mga tribes have been preparing, no? Nag-rehearse sila, even last Christmas break, no? We would like to inform everybody nga open ini siya tanan. So Saturday is iya kakasadyahan, then ang aton nga dinagyang ada sa Sunday, also coordinating with the City Engineer's Office, no? Kung ano pa ang mga inugpakayo na.